serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:02. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, alas 5:03 sa liwat, mayang hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Ang aton nga mga kaksyon tagpalawati sa tabok sa kadagatan, Isla sang Panay, probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Clan Antique, part sa Palawan, part sa Masbate. Sa kuto manabutan sa ato city broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, Afternoon Edition, Biyernes nga presentation, Pet sa Size. Una sa balita, una sa aksyon. Biyernes sa edisyon sa inyo sining nga palatuntunan, Action Report After Edition, Biyernes nga presentation. Liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton nga mga news team. Sa liwat naman nila sila kapadulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report sa tag sa dinas sini ka mga areas of assignment. Mga balita nga masami inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Opdan kita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side. Builog nato na porsa ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dutilius. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Syudad sang Bago, ang porsa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa kalan sa inyo regular anchorman sa sining nga palatuntunan, Loverboy Action Marlon Hinavaya. Ako diri ang nagabulos tag sa kabiyernes, Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa Rabilin. 54 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Una sa balita, una sa aksyon. Manaya-naya sa mga lakas ng panahon. Although nga may mga porsyon sa aton kalangitan nga may ara nga paggulugalom, hindi man kon kaisa malikawan ang pagtupa sang ulan, manipis man o kung madamol. Ano mga bulo balita karon nga hapon diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental, sa palibot-libot sang aton pungsod sang Pilipinas. May mga lugar diri sa aton pungsod sang Pilipinas ang paidalom sa ginatawag nga high risk. Kung COVID-19 ang pagambalan, Botsilingon ginbutang sa alert level 4
no less than ang Department of Health nagpalayag nga 8 ka mga lugar sa National Capital Region kag 20 ka mga lugar sa 11 ka mga riyon sa bilog nga pungsod sang Pilipinas naka-alerto. Ginpaidalom sa Alert Level 4 kon COVID-19 ang paghahambalan. Ginpagwa ini nga palayag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, silingon sa Alert Level 4 ang lugar gin-classify bilang moderate to critical rest kag may healthcare utilization rate nga 70% ang pagsaka kon COVID-19 ang paghahambalan. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ini nga mga lugar sa Metro Manila? Ang mga lugar nga gipaidalom sa ginatawag nga Alert Level 4 amo ang Las Piñas, Muntinlupa, Pateros, Quezon City, Taguig, Malabon, Makati kag San Juan. Samtang ang mga lugar nga ginpaidalom sa pareho man nga alert level amo ang Cordillera, Apayao, Baguio City, Benguet, sa Region 1, Ilocos Norte, sa Region 2, Cagayan, Nueva Vizcaya, Quirino, sa Region 3, Angeles City, Bataan, Olongapo City, Pampanga, kag Tarlac. Sa Region 4A, Batangas, Cavite, Laguna, Quezon, Lucena City. Diri sa aton Region 6 ang Iloilo City kag Province of Iloilo. Napaidalom sa Alert Level 4 kon COVID-19 ang paghahambalan. Sa Region 6, duha lang diyo, Iloilo City kag Iloilo Province. Region 7, Cebu, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi City. Region 8, Tacloban City. Region 10, Bukidnon, Cagayan de Oro City, Camiguin. Region 11, Davao City, kag Region 12, General Santos City. Amo ini ang mga lugar nga daw ginatanaw sang DOH nga may pagsaka hindi magnubo sa 70% kon COVID-19 ang pagabalan. That's why gin-category ini siya nga Alert Level 4. Grabe, no? Muna kita halong-halong gid mga kaaksyon, ha? Diri sa Bacolod, good news. Kaya daw wala gid pagtaas ang kaso sang COVID-19 aton diri. Na obserbaran ko ini nga mga sinimana hasta subong do kanami isang dalagan sang aton sinisyudad sang Bacolod. Wala na sang pagtaas sang COVID-19. So far so good. Kaya munang hingyo sang aton nga mga city official nga i-sustain talang, i-maintain talang yapon ang ginatawag nga health protocol para ma-maintain man naton nga hindi magsaka ya ang aton COVID cases diri sa syudad sang Bacolod. Maayo gid ini nga sahi sang development kon COVID-19 ang paghambalan sa syudad sang Bacolod. At least bisan paano mabatsagan tabalangati ang Bacoleños na idokar na gid man siguro Ang Bacoleños na hadlok na gid man siguro Maglagaw kung wala man lang importante nga kadtuan. Nahadlok mangguro nga magwa sa balay nila Kag maglagaw-lagaw na sa katupad nila. Amo nang panawagan ni City Administrator M. Ang, Direktor sa EOC, nga dapat gid
i-sustain talang ni ang amo ni nga sahi sang record kay kadako ining bulig sa aton nga pumuluyo diri sa syudad sang Bacolod kung masustain talang ang pagnubo sang COVID cases diri sa aton sa syudad. Kita mo yung Iloilo City, grabe ang pagtimbuok sa ila kaso to. Galabos 30% yan mo kung COVID-19 na pagambalan. Sa ima ng Iloilo Province, di sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, maayo man ang dalagan kay nubo man ang aton diri nga mga kaso. Ang isa pa siguro sa bintahan mga nakit-anta ngati ang aton nga Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nangin eksido sa pagbantay sang aton nga mga border control sa mga tawo nga nagalabot diri halin sa ibang nga lugar sa palibot-libot sang aton pungsod sang Pilipinas. I-sustain talang ni Bacoleños kag Negrosanon kaya makabinipisyo tanan kita nga Negrosanon kag Bacoleños. Ang pinakaulihigan ni datos sang Department of Health naglapot na sa 1,638,345 ang kaso sang COVID-19 sa gabugusan sang pungsod sang Pilipinas. Kapi naman sa 1,535,375 ang nakarecover na. Samtang base sa datos ng DOH, ang mga nagkalamatay na sa COVID-19 sa bilog na Pilipinas naglabot na sa 28,673. Una sa balita, una sa aksyon. May aktibo kitang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas nga narecord ang DOH naglabot sa 74,297. Ang isa pa ganit diri sa nakatagman sa kalipay sa Bacoleños, ining donasyon sa 3 ka mga wheelers himuon ining service sa aton nga mga frontliners kag EOC operations. Halin ini nga gindunar sang Jesus B. De Rosario Foundation Incorporated. Nagabalor ini tanan sang 834,440. Ining 5 ka unit sang 3 wheelers nga gindunar sang Jesus B. Del Rosario Foundation Incorporated. Tinolesdan ang City Administrator kag Emergency Operations Center Executive Director M. Ang kag Councilor Sandy Ruas amo ang nagbaton sa sining donasyon. Iusaron ini sa aton nga mga frontliners kag COVID-19 operations sa EOC bilang service nila. Di may mga lugar man diri sa Bacolod, mga opisina, mga establishmento komersyal nga gitagaan man sang ginpaskilan man sang sign nga pakita nga hindi delikado kag layo sa COVID-19 ang ini nga lugar because nga ginasunod gid ang patakaran sa ginatawag nga health protocol. Nami lang batyagon kung nakagamay lang sa kaso naton diri sang COVID-19, protiya mo ng hambal ta permi, sulit-sulit, hindi kita manging complacent, hindi kita magsalig. Ang importante, sustain talang ang health protocol nga ginapatuman sa aton lokal nga gobyerno kag aton gid tingwaon nga makapabakuna para nga mangin safe kita. Kung matapikan gid man ta sang COVID-19 nga virus, ano man ang asay sang variant, ang importante may depensa
ang aton lawas. Una sa balita, una sa aksyon. Magpabakuna na, sundon tarang ang health protocol. Una sa balita, una sa aksyon. Ano yung mga bulo-balita sa palibot-libot naton diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental? Bantayan karon ang report ng Action Eden Aboso gikan sa Kapitolyo Provincial, minus ang aton sining New Government Center report. Probinsya ginahimo ang tanan agod hindi makasulod ang Delta variant diri sa aton sa Negros Occidental. Inilanggit nga hapon man ho, bye-bye bus operation gipatigayon ng aton kapolisan, tiklo stoto, sobra 300,000 pesos nga bilis ang Cebu ang na-recover. Ginresponderan inakaina kag una na batian sa Action Radio, This is my life. Report ni Action John Diaz. Kay nasang aga, nabulabog man ang taga-barangay 2, dara sa may Palangka Street bla, sa may reclamation area da, may nasapuan patay, lawas nga patay, lalaki, mga 30 to 40 anyos ang yasili nga edad, ang yataas mga 5'5 to 5'6". Apat ang igo sa lawas siya. Ginaligar, ang gingamit daw 45 caliber pistol. Kasta subong may pa ni makilala. E daw wala pa sa pamilya nga nakapalapit sa aton otoridad sa Police Station 2. Tutukan na karon sa aton sila nga pagpangalagad. Sa nasyonal nga balita ti DOH, Monikay na ang nagpalayag nga may 8 ka lugar sa NCR kag 20 ka lugar sa 11 ka riyon. Amo tong gipaydalom sa alert level 4 sa COVID-19 ibasa ta kay na bago lang gid ha. House leader kontra nga paimbestigahan ang Okta Research. Kaya pa niya yung Okta Research, so nadalahig pa niya sa investigasyon ng investigahan pa yung Okta Research. Kadamo sa problema, dapat ay investigahan ng Okta Research gid. Gobyerno target nga mabakunahan ang 30% sa populasyon sa katapusan sa Agosto. Kabay panoy. Pagtukod sang Quick Reaction Force, ginmando sa tanan nga Police Regional Office 6 batok sa overcrowding vaccination sites. Grabe no. Daw subay nga ukal gang ginukay bla sila balayan. Grabe ang pag-ibwal ka sang tao kag pagdagsa sang tao to sa Luzon, no? Sa Metro Manila, no? Ara manimo tao nga. Huwag na nakasunod ng social distancing ay ang pinalumba nila mo gitang ilang tuyo gito nga makapauna-una. Ay puwerti no. Budlay kwa pa. Action Radio Philippines Standard Time para 5:20 na. Check tayo nga ato sa nga patrol to Ang ato sa crossfire patrol di baloon tayo sitwasyon sa Bacolod. Kamusta ta paglibot-libot ni Action John Diaz? Kamusta ang trapiko sa Bacolod? Sa Biyernes nato sa nga pagbangalagad. Hibaloon ta ang report sa ato sa nga patrol 2 crossfire patrol. Pagi sa traffic report ni Action John Diaz. Action John, was John. Budlay na, pero kwa pa. ang diin sina. Ang diin sina. Ang traffic eh. Ang traffic, awa. Gasong peta lagi ho ka mga provincial highway patrol unit, randa di sila subong hapon, kabalo ka pizza kaning highway patrol subong ilabi namin mga bago sila nga mga commander. Di pero hindi man mag-pounded sa tanan, no? Kaya ari kami diri sa ginsang Anlas ng Alihis Road, Lacson Extension. Dito sa may Pau de Arco rin Dampe, dito sa Pau de Arco Dampe, sa tubangan sang total nga gasolinahan. May intersection point na di ka may aksyon na Erika. Subong nga ako, aparte ganda sa gan mo gid Biyernes mong, pero mo gid sa lakyan nga nagasumbali, usually ining area, diri sa may Alihis Bla, sa barangay Alihis ni, diri sa subdivision, diri sa Solo Dampe, do Green Plains subdivision nga area. Diri nga intersection point, pero tiknamos lakyan, no, subong hapon, gasumbali mong gugtas ganito traffic enforcer, labi na blang ako na
imo na tiyempo, ginasinyasan ka na do, hindi ka pa kalakat. Oo. Diba, siguro nagkunol o kung nagpilit imo dra abing manubila, o kung imo dra karon nga preno, nagpilit, di kisa gaugtas ang ano do, kagison ka traffic enforcer kay tatlo na sa kabilog diya, tatlo na ka-traffic enforcer ang na-assign diri. Kaya kaya ang problema, may nadriyades, no? May nadriyadri nga taxi. Di, hindi man pwedeng pegadol mo niya. Kaya higing kakasa ng guma ka taxi, oh. Ari kita sa may likuan, eh. Intersection points ang alihis. Dari kita ka-standby, kag dari kita pundo ang taxi nga ini. Kag dugangan pagid nga perti kadamo sang sasakyan ati ginutok kid. So sa atol mga ka-aksyon kung nanad sila diri maglabay, serious ang alihis. Kung nila direksyon na kadto south, abi di ka mo diri maglusot sa Lacson extension kung nabay ka mo magsaysay. Dito na pamulya sa dalom sa flyover singkang, dito ko na nabay Araneta, lapos ka Golden Field. Diretsuhan na lang na kasi dito ka mapasum agad direksyon. Kung tais kini mo nga lugar o kung mo nga kadtuan, dito ka na nalusot sa may Takuling, no? Dito na kilid sang Bacolod Memorial Park. Ang imo da lutsan ko na ligar may magsaysay na aksyon, liko ka pa wala, then paglabas sa skilahan, right turn ka, direksyon mo lang na, labay ka Barangay Hall, straight na ka aksyon na post ka Bacolod Memorial, kung mo nga kalagtuan, alihis. O kung kalagtuan mo Demanga Metal. Shortcut na, dasig tayo mabiyahe, hindi ka ba di maglusot sa may alihis nga area o porting traffic to subong hapon, diri sa area sang dalan alihis, Barangay Alihis, sunod sang Bacolod mga ka-aksyon. Partida pa na, kay way pa na magila kayo nga dalanon, way pa na magila pang bungkal, tug-tug-tug-tug-tug-tug-tug-tug, dito sa iban nga diyan magila tug-tug-tug-tug-tug, tumong no? Dari sa aton nga lugar, away diya sa magila kayo, nang dasigay dari ang lakat, sang trapiko tani galing kay ang volume sa salakyan kita mo nang ginaton problemahan kido shadow kid kadamo sa masalakyan subong hapon sa mga dalanon aksyon ere kung palusot ka Bangga Metal at Matbetugayan ka man kaya antisira ka lang puwa sa may Bacolod Memorial Park ko traffic nga daan para kita pila yung sang salakyan no alin sa may Bangga Metal baka to diri sa may alihis intersection sa dalang Lacson extension Lacson Eric no so sa ato mga ka-aksyon, ngitang-ngita na drama, itong itang lawag ko, pwede tulutsan para malikawan yung traffic ko, dito sa area sang alihis. Sa South ina, no? Kasi dito sa North kay na, ang San Juan naman medyo problematic, gate kung traffic ko ang atong pagkabalan. Pero iban nyo dala, nun nyo do ka dalhay lang mana, sang lakat ng traffic ko mga ka-aksyon. Burgos Circumference Road sa pinakuli monitoring diri mangkot na to sa enforcer kay na do medyo mabulubugat ng trapiko trying sa Burgos Circumference Road at pero expected man na Biyernes mo magila kon Biyernes ga pinauli gid iba ni mo tempo ni kay makalagulagaw balasla nakabulo banding sila maka overnight sa iban nga mga lugar no pabugnaw sa mga resort beaches kag iban pa mo gid makita naton privado nga salakyan naga-sinumbali sa mga hapon, mga service vehicle, arewa sila, mga motosiklo, pero timailan ni kayo kapasundayag ang ibay, kaya magpasundayag ka dito sa kagini, matikitan, kagini ka magpasaway ka dili, no? Mga ka-aksyon. Pero isa, diri ka talalupang doon, diri ka sa may alihis ng area, damo bikers, ay ban, guro, ay ka pamulya, Granada, wala na ito kapalangilan, nabalya buwan, mga weekend, taya, subong niya papatag tanay, no? Patag ng area, Dri bano galusot alihis kadto man silingan pataklag rumuro siya nga area ni damo bikers kita naton sining hapon problema kay ting bike lane din parkingan ka motor globla diri tampi sa may olonan ka PJ so gidi mo dida parkingan di kay may ari di sa do terminal galing kay P sila din nag-occupy sa Topiak na Manila, ati, kung sa motor sa wala, kung pakadto ka sa Bangga Metal, sa too naman niya, ati, araman ng jeep, hindi mawaperdem, basan jeep, tricycle gani, occupy bike lane, kami pa. Dari sila yawa, hindi ang bike naman, anay subong man malikaw, kido, budlagi guro, kido hindi kiniguro kalusot, kipana. Bike bike ang malikaw, no? Pero kay ipakita na ko sa Facebook ba ang sitwasyon diri sa Barangay Alihis, si Kramo diri nga area do ginimo nilang bike lane nga daw parkingan sang salakyan, no? Diri kita presyo sang gatong, pinakuli nga presyo sang gatong diri sunod sang Bacolod, kita ko dib nagbarato kadangat 43.95 centimos 43 pesos 95 centavos presyo ini isang crudo. Pero may ari man di ka ni old diesel, crudo, 43 pesos and 10 centavos. So, manigurong bulubado ay, no?
presyo sang krudo diri sa syudad sang Bacolod. Presyo sang gasolina nagamboy 54 pesos, 54 pesos kag 13 sentimos. Presyo na sang gasolina ang medyo mahal-mahal, nagadalagan 57 pesos and 25 centavos, 57 pesos kag 25 sentimos. Action, Eric, no? Dali ni Serias ang Araneta ng mga gasolina nakuha ko nga presyo subong hapon. Pero ano niya ang presyo diya sang para-pariyo lang man 57 and 25 centavos dali sa may gasolina lapit Serias ang Alihis. Gasolina ni mo nang medyo mahal-mahal nga pinakamahal nila ang presyo ng gasolina. Kasi may lain man imong basta gasolina, may lakis na premium, unleaded, no? Extra advance, mumamo na gasolina nila. Pero krudo daw diesel ang ginaya. May 43 kag 70 sentimos, duway gid ga nubo sa 43 ang presyo ng gasolina, no? Dalang gid gamboy 43 pesos action, Eric. Amara, presyo ng gatong para at least sa aton nga mga motorista may ara na sila nga daan sang ihibalo, mabadgetan nila kung may kalagtuan sila. Mga ka-aksyon, so far, abo ng pinakaluga presyo sang gatong sitwasyon sang dalagan sang trapiko sa palibot sang syudad sang Bacolod sining hapon, mga ka-aksyon. Sa tuturan nga mga taong palamati, basta mo sining panyampo na migid man higop sang mainit nga kape. Pero kung kape, ang aton paghambalaan ni Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon dyan diya sa Der Rabbit sitwasyon sang Bacolod. Kung trapiko ang pagabalan, pagbaytay, balikan tarang si aksyon John Diaz. Sa natipon niya sining mga aksyon balita sa padayon niya nga pagranadidi kag pagwalda-walda sa syudad sa Bacolod. Isibo na warasan sa iyo sa Marilo Action Radio Philippine Standard Time alas 5:29 na. Mayong hapon dira sa kay Kagawad Arsenio Pitisa sang Victoria City. Ginatamyaw kagid ni Nono Miravalles. Kay Sir Gigo Bal. Mayong hapon dira kay Sir Gigo Bal. Ang bilog nga pamilya ga-monitor na sa ato sila nga pagpangalaga. Naman kay Martin Aliling, pamilya Fabol kag Morales, ginatamyaw lang ni Naisel Fabol, Elizabeth Malaka Gamala, mayong hapon, Homa Lomina, si Erwin Dicatoria Gonzales, ga-monitor sa aton. Sa kay Hill Javier, dara sa Quiapo, Manila, bago ga-monitor kadagle. Kay Leo Santuili Quirino, sa Makati, mayong hapon da. Kay Madam Edith Janson Binoman, mayong hapon. Sa akon migo da, Chief of Police sa Valladolid. Kay Police Major Wilfredo Binoman Jr. Salamat kay Sir sang jersey mo. Sa kay Lileta sa Bordo, mayong hapon dira sa inyo. Alakapa Nonoy Rudy, mayong hapon. Sa kay Manjo Arnejo, check attendance lang. Amo man si Ana Sinoro, ginatamyo ilang ang bilog nga pamilya. Dennis Richard Tibor Roma, mayong hapon mga ka-burks dira ni Alex Montesa. Ara sila. Josette Maguadilos Reyes, mayong hapon da. Mayong hapon dira kay Father Amber sa Talisay Concepcion. Baliwagan San Enrique, Pamilya Garcia. Halina kay Ana Sinoro. Sa kay Joseph Martin Yulo, mayong hapon gid. Melvin Piñapel, check attendance man si Rhea May Salbuda Ladjo. Ga-monitor dara sa Milinawon, Kawayan. Tamya ko lang sa Bacolod, pamilya Hidlayan. Ga-monitor gid siling ni Alin, Louie, Himotea. Diding Alojamento,
Sa Barangay Antipolo, Pontevedra, may hapon gid. Lorna Arivalo, check attendance na. Ligay Villares at Chivar. Kamyayan lang si Ramon Caglosi at Chivar sa Barangay Talok, Bago City. Salamat gid. Sa kay Tess Vergara Sancho, dira sa Moises Padilla, may hapon lang. Barrio Garay, dira sa Barangay Pandanon, DSB. Shani Lumabang Gumana, kakay Jane Pabilio. Lockdown sila to sa Makati, no? Ay, puerti. Halong-halong kita. Maninoy maikagay maninay, Chari Salvacion dira sa La Carlota. Always man nga nagamonitor diri sa inyo palatuntunan. Daghang salamat gid kay Nong Ernesto Cervantes na sa Valladolid, no? Ernesto Cervantes and family dira sa Valladolid, gamonitor man sa aton sini nga pagpangalagad. Salamat gid kay Jane Pabilio sa Makati. Lockdown kamo gid Jane. Kay Toto Amado Ladua Jr. May hapon dira kay Toto Amado Ladua Jr. Si ihado ko Ladua, duari mo nag-abot. Dibla mo, wag isa ka dumdum kay Maninoy. Toto Amado Ladua Jr. Abi hamala din si ihado ko. Doon nalipatan niya na si Maninoy kaya nakaabot siya. Galing ibang bansa. Ay, Bertie, oo. Hel Javier, good afternoon man. Kaaksyon, papang ligid lang di Quiapo. Hurra! Siling ni Port Gas, Lorks. Ayos. Sige, balik kita. Pagbalik naton, mga aksyon balita, gikas sa to siling mga patrolyo net reporters. Pagkatapos lang sa to importante, nga mga pahibalo. Cellphone Plus.
isang banwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan,
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Philippines Standard Time, las 5:43. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato sa nga pagpangalaga. This time, i-check ta report na Aksyon Eden Abuso, gobyerno probinsyal, ginahimo ang tanan, agod hindi makasunod ang Delta variant diri sa Negros Occidental. Yari si Aksyon Eden Abuso, line number 3 sa report. Aksyon Eden, may hapon, please come in. Action na Eric Ginmando ni Negros Occidental Governor Eugenio Salazon ang istrikto nga pagbantay sa mga entry points sa probinsya sa Negros agad malikawan nga magsulod ang Delta variant. Sila kinagson bangod sa pagdamog ng variant ng COVID-19 kung may mga reported nga mas makalalaton kaangay sa Delta variant, sige-sige man ang pag-require sa mga nagasulod sa probinsya ng negative RT-PCR swab test results. Ginasentro Manilason ang panawagan sa mga pamilya na likawan nga magpatigayan sa pagtipon-tipon bangod din nag-uumpisa ang pagdamo sa pa-record na kaso ng virus. Sunod kay Lacson at Generic sila sa probinsya, ila ginahimo ang tanan para hindi makasulod ang Delta variant. Rason himuon man kung tani isang pumuluyo ang ilang sila obligasyon bilang isa ka negrensek nga hindi magkalipat kag ipatuman man ang mga health and safety protocol. Sa ato naman yung pagpangapeng sa Plus Coffee Mix, sa ato ginarekomendar sa inyo kaya sa Plus Coffee Mix, di mo ini siya sa santon, soya, kag malunggay. Nagabulig sa pagpanubo sa bad cholesterol, negatilo pa sa atong kolan kung Tagikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden Abuso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon na Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Aksyon Eden Abuso. May hapon dira kay Gilbert Helly sa Barangay Kudkud, siyudad sang San Carlos. Good PM po Sir Eric Magbanwa. Magandang hapon. Lockdown dito, Valenzuela City. Siling ni Romulo Magayones Canillo. Kay Ropino Ira Gabino may hapon. Lalaine ni Meses may hapon dira. Tamya ko lang din ang ako, pamilya sa Mamaylan City, Barangay Carabalan, Pamilya Vicente. Alin kay John Vicente sang Barangay Lagranja o Barangay Hagnaya
Hamindan, Capiz. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:47. Ini parte sa nasapuan nga bangkay kinasang aga sa isa ka lalaki nga gintiro dira sa Palangka Street, Barangay 2. Tubtob siling hapon, way pa makilala ang ining lalaki ni. Kung sino dira ang isa sa pamilya nyo nga wala ka pauli, tubtob karon. Lalaki ni mga more or less mga edad sini mga 30 to 40 years old. Palihog lang coordinate sa police station number 2 or if not kadto lang mo dira sa morgue sang kuno Abi Funeral Parlor kay ara dang bangkay. Sige na usisa pa niya sa matulid sa police station number 2 sa papanguna ni Police Captain Paul Vincent Pindon ang ila sining hepe. Mga 5:30 sa kaagahon. Nag-report sa aton nga may nakitaan nga isa ka lawas ng tao na wala na siyang kabuhi sa may Palangka Street, Barangay 2, Bacolod City. Subong wala pa natin ma-identify kaya ang pamilya sa nakitaan nga bangkay wala pa may nagpalapit sa Amon Station kag wala pa may nagpalapit sa Abi Funeral Home kung sa diin na dito na ginadala ang bangkay. Ang amon nga estimate sa iya nga edad nag-range 30 to 40 years old kag may ginabulabanta nga 5'5 to 5'6 ang height. So sa pag-abot sa aton nga reaction team kaupod sa aton investigador nakita na ni ang kadaver kag nagtawag gidayon sa SOCO team sa paglantaw kag pag-analisar sa bangkay nakita nga may apat ka pilas ni. Ang pilas yara sa likod upper back portion sa lawa duwa ka bilog ng timbang wala kang tuo kag mayara man nga pilas sa puson banda wala kang tuo man na-recover sa crime scene na duwa ka empty shell kag isa ka ammunition unfired ammunition subong ulat Japon ang aton nga istasyon sa kung sino man ang maka-identify sa atong biktima para mampisa na naton ang sunod nga tikang para sa pag-investigar sa identity kag motibo sa pagpatay sa aton nga biktima. Kasubong man ga ulat kita sa mga witnesses nga makatudlo o nakakita sa insidente nga makatudlo kung sino ang suspect or suspect sa nag-ubra sa krimen nga ni dito sa Street. Sa initial nga investigation namon lumangkot sa palibot around 12 to 1 a.m. Minabatian sila nga lupok pero wala sila kabalong kuliin. So pag-abot sa aton yung investigador, na ni siya kag kinasubayan na ang bangkay. So subong amo pa Japon ang amon nga pag-ulat sa mga witnesses kag pamilya for further investigation. So posible sa dira na sa ginpatay nga lugar kag biktima ini sa pagluthang? Ang gulo kita nga ginalantaw nga may posibilidad dira sa ginpatay kay dira na recover ang mga empty shells nga ginagamit sa pagluthang sa iya. So cartridges nga recovered namon hindi pa namon ma-determine kay wala pa man na ballistic report pero ginalantaw namon nga dot caliber 45 ang basiyo na na-recover. So hindi pa ta sir ka pa dalom sinisang pagpakusisa kung sa diri nga way pa ma-identify ang biktima at the same time way pa mabalaan ang background sininiya. So kung may ara na sir nga maka-identify or ang pamilya mismo muka kadto tamon that's the time nga mampisa na namon ang pag-imbestigar sa kabuhi sa aton biktima ano ni siya sa buhi pa siya para malantaw naton kung ano ang motibo sa pagpatay sa iya. Dira man sa area kung sa diin na recover ang isa ka patay to balas ng linigad nga bulan kung suspected Oman na national da pero Pinoy sa iya gali ang nationality niya. Sa initial investigation or initial report naman to do Oman national sa pagmangusisa namon Pinoy sa gali. Dira man ng area na tabo ang insidente nga ni. Posible sir pangayaw ni ang biktima kung sa diri nga way sa may makakilala dira nga gestarda. Di naman determine kay siyempre during investigation kag nakordon ng area wala naman mga tao sa palibot para mangusisa kung sino nang napatay. So hindi ta pa determine basta taga-tira lang or taga-iban nga lugar. So balanon tani kung may pamilya na siya nga nagapalapit sa aton istasyon. Ang ginasila mo to sir nga Oman sir, biktima mo to sa pagluthang sir nga napatay na sir no? Oo, biktima man to sa pagluthang sa subong wala Japon suspects kay sige Japon ang pagpangusisa galing kay
kay ang part ng pamilya hindi man mag-opera. So na dead end kami, kaya wala man mas ibig kamera na recover. Ang pagbulig o ang pag-ooperar sa amon ang ginahulat yaling kay ang pamilya, ginagitugaran namon do, di sila mag-atay sa statement sa amon, lain-lain ang istorya. Update ka mo, sir, kung may ara na kita ng mga progress sa investigasyon ganyan. Una sa balita, una sa aksyon. Deryabit si Police Captain Paul Benson Pindon, ang hepe sa Police Station number 2, ang utili sa bangkay sa isa ka lalaki nga nasa puwan kainas ang aga sa isa ka e-bike driver dira sa Palangka Street Reclamation Area, Barangay 2, Siyudad sang Bacolod. Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:52 na. May hapon dira sa pamilya Rigula kag Ripuras sa Banwa sang Valladolid ang panamyaw halidina kay Elmer Rigula. Bea Jonathan, mayong hapon. Pagsabilog yung pamilya. Ibonibot sir sang Germany, hingagaw siya, check attendance lang. Dara sa Tangob, araman si Ems Pialago Lopez. Datamyan naman taga-barangay Lagrangha, La Carlota City. Alin ina nga panamyaw kay Ana Sinoro. Nga nag-monitor man sa atong siri nga pagpangalagan. Dugangan tato ang mga aksubalita. Pagkatapos lang sa atong siri importante, dugang pa nga mga pahibalo. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio Bacolod sa Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banag Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto sa imo.
Radyo. Pagkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipanaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo.
balita. Action Reports Afternoon Edition. May hapon nila sa kay Ana Milibunao Ugati. Salamat kasi mo sa information, i-double check na mo niya. Sa kay Hel Javierda. Good afternoon manda sa imo papang Bansoya sang MB Karo tuduhi da obra kag mag-shot karon sa gabi. Ay berte. Bye-bye time, no more time. Action report after edition, Biyernes kay presentation. Magatakop ini balik ini buwas Sabado. Ato siling mapatrol lang yun at reporters in action nga palagad ko ng hapon. Action John Diaz, back to back. Action ninyo bugi ng ato kapiluto sa Patrol 2. Action Eden Aboso. Doga ka ma-action balita, pamatiaan nyo karon ha, sa Action Firing Line with Action Brian Morden. Opo diri sa ato technical partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, backup diri sa ato nga IT expert Sir Elroy Dutilios, dito sa Transmitter Control Tower, sa Barangay Talog, Siyudad Sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan, sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinubaya. Kita karon Action Light Patrol alas 10 do alas 11. Ako naman sa Action Eric Magbano, nagasalig salamat gid sa inyong pamati. Tub to boss. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting